Sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalabati region-wide, mga pagalagad kita sa nabilini sa kaoras. 12 minutos karon nga adlaw, Webes, Petsa 27. Webes na mga edisyon sa inyo sining para tuntunan si Kiranda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining mga correspondent sa liwat na Manila, sini nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Darara ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbang ninyo sa oras sa gagabihon mata kag dulungan ng ato sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat naman nga Bagalabiyong. Bantayan naton ang palibot-libot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa ato nga piloto, Action Nino Bogina. Ato naman nga pag-abantay sa mga updates sa COVID-19, balita national, international, just in report, breaking news, flash report, pang-Webes ng edisyon, buylog nato na porsa ni Action Dale Salazar. Opda magita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Sirad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suay sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman sa Action Night Patrol program. Last 9:30 tupto alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Update niyo ako sa Rabilin isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad. Inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Liwat naton nga gina-remind ang aton sini nga mga motorista halong lang sa pagmaneho sa sasakyan. Nagkarambula naman na kayo na sa may dalalakso, no? Dayon sa lapit gitaytong bla. Tatlo to ka mga salakyan to ang imbolbado. Ambulance, PUJ to. Ang isa, private to nga van. Ay, nagkarambula tana. Nagbongguan na ito anong van. Kag ang CDRRMO sang Bacolod City. Ang ilang ambulance. Nang medyo extra precaution man ay. Basta gani ambulance kag nagasirin. Taga-igid-ligwa nga makauna. Kaya sigurado ko ang karga sina emergency. Pero sa tuon na bla sa prangkana yung istorya, may iban nga mga ambulance diri sa Bacolod nga nagapasirin lang bro. Way karga pasyente. Kaya gusto na nila mag-una na kuno abi emerhensya. Abi, usaran nyo man ang wangwang nyo sa lugar, bla. Basta gani ambulansya mag-uwang na, magsirina. Butsilingon emergency na, may karga na nga pasyente. Or if not, may hingagawon nga respondiran. Pero may iba niyang ambulansya, na banagin ini mga ambulansya nga mga out of town, no? Nga halin sa Bacolod, eh. Halin sa downtown. Nagapauwang sila yan. Naga-blinker sila, nagasirin sila. Puno abi, do may ginarespondiran, kag do may ginadalian. Kali mo, lilion mo sa likod, may karga, pasyente. Gusto lang ganyan mag-unas laya sa mga salakyan. Hindi nyo man pag waslik puder. I mean, hindi makamamang pinagusto ay ang mga motorista takin sindi gina nga basta gani naga-sirin butsilingon ang karga sa na emergency or if not may respondiran. Pero please naman mga ambulansya sa mga out of town bla kusalin nito sa downtown mapasur na gablinker pa tapos dasip lang lagan. Oo, may mga kusa ambulansya sa Kawayan, ambulansya Kabangkalan na nagagawa na sa Bacolod bla. Kung mo traffic kung isa pasirino na nila, pauwango na nila. Kaya kung abi do may ginrespondiran, kung do may ginadalian, o may ginakarga pasyente. Balik ka na sa Bacolod. Dalawang pasyente mo balik sa Kabangkalan kung Kabangkalan kagidman. Manablang nga mga style. Hindi na ninyo pag himua kay hindi ginamayo. Di patas na nabungguan sa una sa halingam ito sa halingam ito sa Kalibo. Papauli na kami. Halingam sa Kalibo, papauli na kami. Kuliara kami sa may city proper sa Iloilo. Dala to ni tatay daw tirano. Kamundagan niya, pinamilya, kasi upod ko kabataan, upod ko si misis, upod ko si ugangan. Mga utod ni misis, upod ko man. Isa kami ka tirano. Yara kami city proper, dalaga na mo niya, gabi mo. Dalaga na mo niya, pinamilya, gidya, hinay gidya kayo eh. Diyos, kay highway kami may mga intersection nga dalan. May naglusot, gulpi nga ambulance nga iya ka-rescue kay Iloilo to. Wala nga swerte, kay ang pamunggo isa mo, medyo siguro, hindi ibambla siling Porsado, kaya porsado, basi ko nagtangkaya kami ito sa sulod, kag nagbulit-bulit mo sulod to. Ang napungkuan ko yung driver seat, sa papan sa driver seat, sa mga nabungguan sa ambulansya, ito nga
L300 to ka kuan mo L300 nga ambulance. Mo to nagbunggo sa amon to nga nasakyan. Abi namon emergency. Iga bati agi man namon kasi rin sa mo. Kapag wasa sa intersection, tinay-inay mo lang kami eh. So nabungguan gid kami. So sigo namon panaogan, naman kay way man kumano. Sigo namon panaogan, way gali karga nga pasyente. Manong puli sa ilang nga grahe. Ang rescue ka ambulance ka Iloilo. Igan ko tong driver. Di ginusisa sa traffic to sa Iloilo. Sala gito sang kuan eh. Sala gito sa driver ka ambulance to. Kaya nagpasiren siya. Ngaway man sa respondira, manong puli naman lang siya. Inigan sa ka amo ya. Nano ka manimo nga mapauli ka nagilang, way ka man sa ginadali. Ano way ka ma-respondira, way ka mga karga pasyente. Patasigo mo gudlagan. Tuya mo to tag-iya sang ka-rescue to kay wala niya man nga media ta. Harap pa ta sa Action Radio Bacolod. Iwala naman na to. Actually, na-riglo naman na to. Pero akong damage to sang tirano. Tiyan mo naman ang classic example. Kung sa mga ambulansya nga lugar, ang driver halos kabalo naman na. Pagluwas sa hindi kabalo, kag pabungol-bungol, pabulag-bulag, kaya lain naman ang istorya na. Pero ito open na sa mga driver, tanga basta ganit may nagasirin, may naga-blinker, may naga-uwang, matik tagaan na iligwa, paunahon gina siya. Pero mo na siling ko, yung mga mumugaslik poder ng mga driver sa ambulansya, mabisan way naging pasyente, kung isa, madiparahapan ako isa, mga ambulansya rin sa SOR, manang pauli, balik sa SOR, halis na Bacolod, city proper, kaya pasirin, nasi panlagan, way mo na karga, pasyente, igo mo lilion ng mga karga yan, ng mga kwanbla, mga pinangumpra bla. Ano nga, hindi nyo mapag-abo sa ribi, ang ginadala nyo nga sarakyan. Kay hindi ginamayo, no? Kamu ito yung respondiran ni Action Jan Diaz to sa Lacson, no? Ito rin Sares Lacson to. By the way, gali buwas, gina-remind nga ito, matagpanamati, buwas Enero 28, ang ato sininga Desisyon 2020, Bakit Ikaw? Buwas ang schedule, Biyernes, Enero 28, alas 4 sang hapon, alas 4 sang hapon, ito para sa media, interviews ng DCRH sa programa Desisyon 2022, Bakit Ikaw? Ang presidential aspirant kay si Senator Ping Lacson. Buwas ang interview ni presidential aspirant Ping Lacson sa DCRH. Batian mo diri sa Action Radio Bacolod, alas 4 sa hapon, tubtob alas 6:30. Biyernes ina nga adlaw, no? Pag Sabado, Enero 29, ang presidential aspirant nga si Senator Manny Pacquiao. Alas 4 sa hapon, tubtob, alas 6:30. Ang interview naman kay Senator Manny Pacquiao that will be on January 29, Sabado, ng adlaw, no? Pag-abot sa Pebrero 2, Miyerkules, sa masunod ka semana, ang presidential aspirant nga si Vice President Leni Robredo. So, mga schedule sa atong sininga DCRH sa Desisyon 2022, Bakit Ikaw? Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, las 9:59 na. Antes sa mga report na gikan sa ato sininga mga correspondent, may gabi dira kay Ebony Butcher sa Germany, pamilya sa Morsha, ginatamyo gid ni Ebony Butcher, no? Kativer sa kay Nina Litoy, Joselito Bababaw, idlaman ko sa amigo ko ba? No? Amigo ko si Migo ko Joselito Baba. Pare, musta ka? Kamusta si Mrs. kagabataan mo? Si Isda Samala, Isda Samala, do pinamalhan ang was ni.
Isda sa Malada, may gabi, gid. Sakay Dulce Harjo Pakalinga, mayong gabi, gid. Sining niya, good evening, Action Eric. Amo gina kong kisa, laman pasyente. Ada ka notisya, mga si Dulce Harjo Pakalinga. Kay Rosa Flaky, mayong gabi, gid. Good PM, Action Eric. Daw bawal man na kung pabalik na. Gani man. Kung may ada kaya tuntong ang driver sa ambulansya, pabalik na, mapauwang pa, tasik man lagan. Kali ang karga, grocery. Basta may man karga, ay kabuisit ng mga tao, no? May gabi dirasa kay Bart Skyler. Dirasa may Tabaw, Proper, Valladolid. Monitor gid si Bart Skyler. Si Jerel Gadudo, may gabi gid. O si Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula sang Panokoy Fire Substation. Ara dira sila ga monitor gid ang mga tao ni Sir Benji Di Paula da sa Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy, no? Sa kay June Patag, may gabi gid. Bro, tamyaw tada. June Patag, may gabi gid. Kagawad Glenn Burgos. By the way, gali may ara kami buwas nga bloodletting sa Barangay Pahanukoy. Sa mga Pahanukoy noon, sa mga utod nato nga luyag magdunar, sang libre nyo nga dugo, para nga ibulig ta sa nagakinahanglan, basi ng dugo nga ginpakwa mo, baka sugpon sang kabuhi. Sa isa naton kautod nga ara sa ital-ital, dako gid nga pasalamatan sa pamilya. But silingon, ang dugo mo nagsugpon sa kabuhi sa imo parehas. No? So buwas ha, kita-kits kita dira sa Pahanukoy Gym, bloodletting, yearly ining aktibidades sang Barangay Pahanukoy Council sa papangunan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble and Barangay Council sang Barangay Pahanukoy. Kondisyon ta buwas mapakwa man ta dugo. No? Ayos, kagawad Glenn Burgos, may kaligidira. Sa kay Julie Militado Patrimonio, dara sa Barangay Singkang. Sa kay Nam Chay Yun, from Mariveles, Bataan. Mayong gabi, gida. Good evening, Action Eric, pakwa tabuas dugo. Ate o, sir, kondisyon ko, buwas pakwa kong buwas dugo. Sa kay Erma Sisa, from Talisay. Sa kay Lawrence Jason Salgado Smith. So, di pa shout out naman, tatlo ka tuig na ko nagpamati sa imo. Wala mo gid ko gina shout out man. Way, puerti. Pabulabatsyag lang. Toto Lawrence Jason Salgado Smith. Not all the time, dumduman ta kasi kadamuon man sa inyo lang nagapag-greet man. Okay? Toto Lawrence. Emma Yanson, may gabigid. G. Salutra. G. Salutra, ginatamya ko lang ni Ima Yanson. O, isa kay Inday RMS Samson, may gabi. God bless, halong the Inday, ha? RF Samson. Bata ni Manang Dolora, kag ni Manong Rolly, no? Toto Elmo Retirasyon, mayong gabi dila, kag may nga pagpaurok-urok, no? Sige. Jinky Jalagdon, ginatamya yun lang ang mga pamilya dira sa may Barangay DSB Pandanon, Don Salvador Benedicto, no? Jinky Jalagdon from Arizona, USA. Salamat isang 50 stars mo. Si Ramil Himoteya, kaporok-urok man parente si Mamaylan Karabalan, ginatamya gini Toto Ramil Himoteya, no? Bon Ignacio Ermasisa, Tamyaw is Papaya Ernesto Sisa Sr. J. Maghamantok, John Patag, may gabigid, Bobby Labradora. Rescue vehicle, sige lang uwang pero lang tawon mo, puli man lang gali driver sila balaya mo ganito to Bobby Labrador. Susan Gonzales, ha? Noel Magbanwa Lagos da, mayong gabigid, ha? Sige, iban karon naman kano ga init ka naga-init siya. Ari na si Action Jan Diaz. Lantawan tayo paglibot-libot niya karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo,
Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan, may gabi. Ay, mapano ka ba? Sa Oo. ka dugo? Ako at bawas dugo ko may kondisyon. Dekorado ka na. Oo, Makakakagid kay Ma- dugo ng daan. matik. Hindi mo gid pagalimtan, pakuha mo madugo sa kagawad gluna. Depende na galing siya nagatuan action dyan. Depende na siya nag-check up. Depende ko na i-blood. Kaya kung high blood ka, hindi pwede kuhaan. Dapat hindi kita kagawad gluna na magpatuyo-tuyo sa mga gabi, no? Magpula-pulaw, no? Tapos siya na night patrol, kung matulog na siya ni Prano pa. Matulog gid si kagawad Glenn, kaya si kagawad Maymay, durahon niya itong ilim na. Mayang gabi, Akson Eric, mayang gabi, sa tuturan nga mga kakson, do karami sa aton nga kagabi yun, no? Gani, Do kamayo sa aton nga chimpo. Why galom? Way galom sa kalangitan, may bituon, subong Good. nga kagabi yun, ha? Good. Amo lang nami, kay basta makita ganito ituon sa kalangitan, do kamayo gid sang sitwasyon, ha? Anyway, subong nga gabi, ari kami diri sa area sa Bacolod City Government Center, gado kalinong man, hopefully nga hindi na magingagaw, pa kay kagabi may nagingagaw gid eh. Oo. Siyamba ko dapat subong way may mahingagaw. Gani. Hindi gid maghingagaw aksyon Erika. Kisubong, ari kami sa NCC, bako pa, unay-unay ito di gamay. Yung Oo. kay inado mga alas 9, medyo doon naging off duty. Oo. O balik sa sulod sa patrol, black ay magpabulubog na, kitanay. Pero, sige gapon diri ang ang sinumbalik sang tao, damo pa din nagapamulya. Oo. Pero kaya may nagreklamo, ibisan gibutan din nila barikada ang palibot sa NGC. Iba niya ka agwanta, nagit man lang matiyog ka di sa piyak, iti dring entrance mo for safety sang tanan. Oo. Di diri sila kalabay. May makanya sa lagaw, gyapon, sinabi na sa fountain area nga daan nga sige gyapon yang ka fountain, no? Taon gyapon diri aksyon ka. Kung may problema ang nagalagaw diri, tino-enjoy sila gyapon. Plus may enjoy ka pag kung may kwarta ka. Amo. Okay, pwede ka di ka bakal baloto, kita ko dumanig na tira sang nag-ubra di sa parasati ko. Oo. Gausang gurmanik iti para mag-alam pag isla ko mong, no? Gusto yan na in English kada kisa Chinese pa eh. Pag isa kundi matakan kayo lunggo. Yan ka biradi sila mani ho. Ngayon isa ka akop mo sang mani. Hindi pa ni kadako si mo nga inumol. Turtik mahal na pulo ka pisos na no. Mahal gina nagtulitisting mangkot na gina. Pulong mani. Huwag yung baharang presyo sang balot. Oo. Balot ko din subangan bilang kitaon gitu. Baw may suga mas babaw yun color gray gining itsura sang balot ka. Naging medyo mahal subong tag 25 Pila? 25 pesos na subong. Mahal gin, no? Mahal gina presyo sang balot. Pero namit ni kuno basta hindi ka matamaan. Kaya hindi ka matamaan kaya taas ng kolesterol. Mo na matayang wala mo. Mas matamaan ka kung kaya magtaas kolesterol mo. At igwanta-gwantahon maging sa ulit. Pero dapat hindi ka gid magpatama. Matikang-kang ka gid. Amo gid daw. Maigod ka gid daw kung maglain matsag mo subong dang panahon gamay lang lang matsag do ringin ang ulo ka tao. Bala no naning nagakdabo sa akon man. Oo. Pero potente hindi ka lang matsagasuon kaya hindi lang magano nga do COVID-19 wala gina problema. Ganun man. Like di pa rin sila kay na naglepamangkot kami kay gilibot-libot ibang nga tao. Aba kumain sa naglagaw ni Ma'am Serao. Bala okay mga kami maglagaw. Nakapabakuna naman kami kag nakapabooster shot Tingala ko do ka mayos sa nakaplakat nyo kay. Kag iban ka dyan jogging, bukita na mong kayo na nagasuksok ni jaga mga ila sports attire bla. Ba? Oo, iba naka-short, tapos gagawa kusod, bisan tugnawa. Ila yun na pamulbalas mong tapos naka-sports bra be. Oo. Nagsaling ka sports bra do, hindi na siya nga do nipis nga bra mong do damol-damol na siya gawa. Oo. Pero ti mayo gidalibot-libot nila di eh. Oo. Di mayo man nga puno pa sikblat di sang iban ikiti damo da nagajaging-jaging. Iban nagabulog bisikleta pa o. At hampay gini sa iban. Basta magbisikleta ka kompleto mali mo gear wag gid problema. Kaya mo sinurat gabi namin nagabike pa kay ligwang dalan mo. Ang problema mo lang ni kan di ka makita sa sasakyan kung nara ka sa bike lane. Correct. Amo lang yung problema mo, tibutang ka gid. So, just gabi sa iban, lang ka man nagabike, kung gabi sila nagabisikleta, Oo. pero doon nila ang buli, na nila, ginapungkuhan nila dampi, lumiharap lang gamay, nga reflectorize, o konstrusuga lang Oo. No, para at least na doon, ayop lang kung may nagasunod sa imo, kita ka na nila. Amo man sa gasugata, may gamay ka lang na doon, mga sinakan, gani, ga-reflect,
Na makita ka dayon. Hindi kayo hindi ka na kay na, damo kami nakita na circumferential diyo. So, ginabay sila sa may bike lane, pero kisa may aras-aras, kaya ma-overtake sa bike lane, dan na kisa. Laban. Hindi ka makitaan, disgrasya ka gid. Amo lang rason kung nga damo nga aksidente, subong makon mo, subong adlaw pinaka-aksidente nakatuan namon, hindi lang yan basta-basta nga mga aksidente. Gani. Surte pa ka blagko nga mga aksidente aksyonerek ka. Sus. Hindi man sa pero na-obserbaran ko, every year, aksyonerek, I don't know, hindi man guro, reckless lang gid ng guro, or dati lang yung pamadalagan sa mga ambulance. Oo. Pero, for the past 3 years, kung di ko magsala, inang bangga, dira sa may cyber center, kapilaan ng aksidente ang ambulance, Tuod, no? every year ginadaya. Oo. Kay may nadudumang kami ng aksidente na way back 2019, ang ambulance, bilang Sagay, Okay. nga may pasyente sa sulod na COVID-19 positive to something. Dra man na nabungguan, dra Correct. tumangat ng Dalibi. Oo. Subong diri sa biya ka bangga, may ara pa ginadaligan man ambulance man kag jeep. Amo man ang sitwasyon aksunerek. Tali break ng stigma ko ng ila lang ang mga gakatabo dra sa may areas ng Lacson. Siguro kung kaysa ininayon nung gid man na isa hindi mo gid malikawan ng ambulance bla. Galusot kiti ko ng mga emergency cases gid man. Hindi mo malikawan. Pero anyway, wala man to problema kay bati ko to i-check na luwat ka report no from station number 6 Action Ereka. Update pa gid niyo ari kami di sa NGC pero nagpapadulong kami kay Nasan Dumana na to pag-text sa ako sa hapon. Sorte burot namon kiling kami to sa Mansilingan, naglusot kami pandumanan. Okay. Ilan tao binamon ang dalanon kay report ni Kapitan Boy Pico sa ako na ligid na adlaw. Nga tapos nadara ang ginakayo nga dalan. Te. Kita mo ay napakabati reklamo from sa mga motorista nga doon sa problema sa katapok ang agi kung maglabay sila. Di ba yung development ni Kemako ba simentado naling ka di sa Mansilingan papilisa? Very good. Dasig lang yung kailang biyahe mo. Ay, traffic ka. Dasig aksuneri kang biyahe kaya simentado bla wala rough road giraan. Kung magulan, di naman lapod siya. Kaya simentado naman ang dalanon. Okay. Di ka taon-taon lang taon kung nalin ka da pa sa may Mansilingan pasaka pilisa. Simentado na yung dalanon ang kusunel. Pero, may aralan dati mga 50 square meter, ara kitaon sa ito nga live, gamay lagi sa portion ng kusunerek. Okay. 50 square meter, according, hindi maglabot, pero 50 square meter, kung estimate. Pero amo isang dalang, hindi nila makayo, o hindi nila masimentuhan, kaya may ara, actually, kahoy, bala, I don't know, mapakilala ng kusunerek, may kahoy na da, nga naglataw sa dalan, nagatindog na siya. Kaya ang ilad, rin ginubramba nila, hindi makaway pwedeng, maura-urada at doon na namon basib na reklamuhan naman kami sa mga environmental groups. Total dala naging man siya nga para himo alagyan. Wala man na problema guro maigo gimana sa guro kiti siya naman lang wala maigo nga porsyon na di ba? Yes, amo na lang gid na tong ginobrado nila. Kaya hindi mo na guro mga environmentalista. Oo. Nga ang ginobrado rin nila aksunerek nagpasani sila rono nga nagapanugot nga doon darang kahoy pero wala sila cutting permit okay. from DNR. Maintindihan mo na sa tao kay unlike diya sa kwan sa area sang diri sa may kwan old airport. Kay ti siguro pwede pa nang kaning guro kay di mo manuot doon mautod mo namuna Gani. Pero ti na yan na semento na ang nagbalabag da siya naman lang isa da kundi kwaon na lang, di ba? Gani mo na kwaon na balik Kapitan Boy Pico. Kaya okay gid sila nga kwaon ng kahoy kay para madalunsay nila sementado na gamay na mga porsyon Kay gamay naman ang porsyon nang wala masemento tungod sa kahoy na, di ba? Mo na lang ginakso na reka. Ginawlat nila puli ko na siniya magwa na ang cutting permit kay doon na dayon. Gamay naman na diretso na lang semento. Gamay na lang ang sementohon. Kamay na lang gid do mga duha ka dupa na lang. Ti gamay na lang gali. Kaya mo lang nang ginbili nila kay ano na nilang kahoy do lagi na lang pa Manila. Ang nasilin mo na dyan nga semento pagkadto sa gani nga lugar bista. Pilisa. Barangay Filisa. Sementado na gid asta na gid sa proper. Pasaka na babaw. Pagkadto proper. Babaper. Ti very good nami gali no. Actually sa babaw to maglagaw ka toksonerek abi mo do umalam la. Pero damo to factoria, damo to yung mga bodega. Damo to mga bodega, Caribson, bodega sa mga feeds. Okay. At ito tanan sa babaw kay ang ilan na nga doon nakita ko ng developmental plan. Ang mga tubo to sa babaw, ginimo na to para mga building. Okay. Babaw. Ini mo na guro lastakan to sa mga kunano pa da. May nagapatindog doon sa buong sa babaw. Double bodega mo na.
Oo, mga bodega, bla. Dra tanan dito sa babaw action direct. Tapos may nalo to nga, may subdivision sa mga tukod sa babaw, sa Felisa Dampi. Oo. Kuno mo Tapos industrialize. kuno mo makita ta nga ang gamat-amat arang development sa barangay Pilisa. Ara, gid ang baga ni sa konsang ara katulad da time si Police Captain Alvin Vargas sa captain. Oo. Gambag ito nga dako-dako nga yung development sa barangay Felisa. Oo, tiara na mo nang dalan kay kung may dalan niya nga simentado pakadto ito sa proper, at least ang mga produkto na sa babaw sa Pilisa sa nabukid nga porsyon mapapanaog na nila kag maayo nang Hapos na lang gid. hapos na gid lang ang transportation, di ba? Yes, mayo ginaksunerek nila nga May mga timing. may harap na di ba? May harap na nagabiyahe tricycle. Oo. Tricycle na doon, may harap na sa do ano da pro paradahan. Oo, may padana doon sa tutong. Naan sa bangka tutong daw. O, ti mayo na no. Mayo na kaya pod na lang gid yung takwan ito. At Ang least- problema na lang ni ang sa may barangay hall to babaw Bladampe. Oo. At wala pa din man to na sa babaw kay layo-layo na gito na yan. Wala pa to na may na portion to mga I think 100 meters nga wala pa na sa bentuan sa pinakababaw. Oo. Pero the rest siya siya dire-diretso na ginaya. Namin na negosyo kung may kwarta ka baka ka tricycle bla. Oo. Ni kasigurado gina yan namin na tapos may biyahe ka na da bla. Gani. Di mayo to subong si Doson sa Pilisa. Ako pa lansa ko ni gabi gina industrialization dira kag ang mga negosyo. Oo. Kiti lapad-lapad lang bodega dito so mga plastic waste dampe. Kasi karon naman tinubo-tubo na nada. Ara na do Kay- kaya to naman ligad. Mayo ng dalan. Pilato gani ka bilog ang hindi lang yung gagmay nga do building hindi lagpad sa mga bodega action erek mo. Lagko gid kayo. Di lag ko kayo kay Very ti of good. course ibang guro bla estimation area. Meto to nga to dito sa may Felisa Dampe. Ti maka kuan pa na da maka generate pa na da kuan era sa barangay na da. Ang Oo, mga dugang pa na ya. Negosyo da makadugang na da. Gani Sa dako income kinang sa income sa dugang. barangay no. Oo. Internal revenue allotment na. Oo, damo na. Oo, era. Era, Oo. tita ko ginakso ni Rick ang bulig Actually may term no lipat ko sang may basta may bago na subong term hindi na subong era mo. Tama kay gin-change na because of the mandana. Gani. O, tiyan mo na sa lingkong kaluyan, ti, makuha na, madakaw na da ang mabulig. Kung ulubrahon da sa mga tao, tiyan may ulubrahan na sila ho. Oo, ubay-ubay na sila. Ang ibang ganit dito nagatrabaho sa babaw. Oo, labor-wise, employment, tagadara na, takapilisa na Nagapiling sagit, ilabi na Oo. mga nagatrabaho sa mga Kaya kung bodega. ako tag-iya da sang mga dagko abudiga, dati ang kwaong ko nga obreros ko, tagadara takapilisa. Nagapilisa man. Makahatag man protection sa negosyo ko din, bla? Yes. Mga Eh, mayo ang na. mga idol land, dabla ko na bala mga bakante nga mga lote. Oo. Gin ibang gin pamaligya na nila mong ti ang mga bodega na nagabulos. Okay. Ang iyan ibla ka dako mabaligya ibla sa prutas sa libertad. Oo. Kita na mo na tutulong budigas babaw pero ti ka lapad-lapad. Damo Ba- mo empleyado. Grabe, no? Busog-busog tong mga motor niyo, tricycle nga gabiyahe. Oo. Layo lang to gamay ang distansya pero diktos babaw ya parang na nila Why? dulong sa babaw. Huwag ka naman problema kasi ang problema mo na kung nang lubak-lubak na dalan kag kung magulan-ulan naman na problema mo. Amo na problema. Tipo kasi simento no subong ti gwapo na Gwapo na, no? Oo. Damo na tapos sa babaw to damo man to manimalay sa babaw. No. Dum ako sa una galabo to gali checkpoints babaw kay damo na gito action may nagalusot yung mga salakyan daan. Kag damo na gimot guro to diyan pa malayas babaw no. Damo to pumalay sa babaw. Antes ka magabot na sa proper gito. Oo, damo pagid na. Wow, grabe. Ali no? prenda sa tutong diri pilisa na damo na mga panimalay. O, ti mayo gid. Taklad ko to babaw, piyak na mong left side, right side. Gani. Budiga ginasa piyak. Oo. Tapos damo to to. Ako I guess in the future namin ginadra ang industriya kag negosyo sa Pilisa kiti ko. Gani. Amo na lang lugar nga ligwa to siya pero perti ang trabaho aksyoner. Kag wala bot ang ambiyansa namin na to. No, namin na to. Sa babaw kasi uma-uma na sang bakulot mong. Gani. Kung tanamon mo, layo na siya sa pulusyo yung natawag, no? Oo, layo na gidya kag layo na siya sa ginamo kati Oo. ligwa to nga daan safety kitis babaw. Ang Pilisa, sa ako pa na sa station, 10 Station 10, kay Major Pajarito. parito subong. Ti siguro may mga plano man na spirit sa Major Pajarito, tapos babaw, buta ka dyan bla compact bla. Amo nang dugin na ano kadumdum kasang
ano to sa una, border control. Oo. Nga nagdulong ito radyo sa babaw, plus mga kapten kay kayo sila radyo. May nagatinag ito na una sa JP, plus ang una to. Oo. Na, ati harang ito na gyapon. Di, takwadang ito na nila ya. Okay, may kalayo, okay man ang distansya from station 7 at station 10 to Pilisa, no? Dayo gid sa in terms sa proper gid dito gid sa barangay hall. Ti ko nang wait naman ginapangayo, may mga insidente to, at least hindi na makaresponder, may ara to compact na daan to nga tambay. Damo gina, dako gina mabulig. Kasi madugang-dugangan ng kapulisan sa mga kapten de. Gani. At least ang mareklamo, hindi na magdulog to sa Station 7 of nga headquarters kaya kundi dira na lang mismo sa compact, dira na lang sa may blatter. station na. No? Mayo nga idea. Ako na mo nang imuon kung ideya para ka makabulig-bulig mas pumuluyo. Dakag at least ang pumuluyo kung may kinahanglan nga police assistance, ara dayon, di ba? May ako sa ila mag-access. Butangan mo na guro pila 3, 4, 5 ka pulis siguro da kada adlaw. Shifting lang okay na guro ah. Oo, tipo hindi man to nakatinilang isa ka patrol madugangan din ni Mayor magiting bago na nga highlight. Correct. Strada. Patrol guro sang Station 7 nga dagang guro di magnubo sa 3, 4. Tatlo ila patrol? Tatlo ila patrol bla mo. Duwa ka bago na. Do may tirano pa na sila gani mong. Ang bukod ng tirano nila gilagan pa lang do L3. Oo, ara pa na. Ara pa na. Nanti ang isa to ka patrol nila, 3, isa dito na itambay sa kuan, Pilisa. Gani, mayo ginakon si Police Colonel Martir, di madugang-dugangan to police personnel sa mga captain. Okay, Ati maremedyohan na ni Colonel Martir na kung damo naging man to tao, kag damo naging man to negosyo sa bababaw Pilisa. May makapaklad to na may isabi ka Saldi nga do makanog makapaklad sa babaw Pilisa, malipay jud maraming angit sa. Correct. Bisan hindi mo sa layo kasi sementado naman ang dalan kami slakyan na po. Pilisa, kapitan na si Kwan? Hardin. Si Hardin, Pilisa. Ramon Hardin. Okay. Pero ang nasiling mo na nga simintohon pa yung isang person, sakop na sa mansilingan. Mansilingan, aya. Ate, good. May ang boundary nila, di na da? Ang boundary nila mas tutong dampi. Ang barangay, ang bangka tutong, dabla may taytay do dampi. Amo na ang boundary sa mansilingan kag? Amo na ang boundary nila, do. Sa mansilingan kag? Mansilingan kag Felisa. Felisa, ate, okay. Para po sa ila, no? Kampiyon. Anyway, iti minor development dala sa may barangay Felisa, hopefully nga magsige-sige lang. Pigit man sa mansilingan. Iti mansilingan, damo paligwa kay na paglabay namon, may ginatapa naman tong area. Aba ko hindi gini magsala, subdivision, gini patukod na naman di mong. Gigadalan lang, papaklad to Felisa, way ka naman problema, kasi sementado man ang dalan, compared sa una, tinubak-lubak, man eh. Gani. Kita mo kung gabi ang agi ni Papangda ko maglabay sumpit lang kasi ligwang dalan mo, no? Hindi ka na mabudlayan kung ka maglusot aksyon, Eric, no? Sige. Ano mag-aksyon so far, mula ang pinakaluin sitwasyon observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod San Diaz kaya nagasaring sa tutarangin mga kaaksyon sa rin ka man nga bahin sa Pinas labaton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na John Diaz sa Doriabit sitwasyon sang Bacolod, di kampiyon gid, no? Congratulations sa mansilingan kag sa Felisa. Nami nang inyong lugar da kay halos daw simentado na ang dalan boundary sa mansilingan kag barangay Felisa. Hindi ka tinubo-tubo na mga negosyo day. Diragko dira nga mga building da nga nastakan sa mga ginabaligya. Dito haras sa ara naman nga tinubo-tubo, no? Mereka talaga sa aksyon dyan, Diaz, sa iya sinatipon ng mga aksyon balita, may gabi nila kay Winnie Pontino Tanati. Winnie Pontino Tanati and family, happy listening. Kay Kuya ko, Japit Piokid Barrera, may gabi igid, no? Sa bilog nga pamilya ni Kuya Japit Piokid Barrera. Sa kay Montiflor PD, may gabi nila kay Montiflor PD. Naga paurok-urokin siya, ho. Ginatamyaw to lang at mas happy birthday para buwas nga adlaw kay Emily Ann Javier Molikin sang Santo Niño, Barangay Sumag. Greetings coming from sa Yabana Edward Molikin Audio man sa unagli sang kwan EBS-CBN. Alin man na kay kwan kay pari Ryan Borja
sa Santo Niño, Barangay Sumag, no? Happy birthday lang sa kay Mispo, Police Executive Master Sergeant Leo Laguna sang Valladolid. Happy birthday, no? Mispo Police Executive Master Sergeant Leo Laguna. Ang panamya ulit sa kwerpo sa Valladolid PNP, galinman sa kay Police Major Wilfredo Binuman Jr., ang mapisan nga hepe dira sa Valladolid Police Station. Sa kay Maninoy Maeng, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, happy listening. Kag may lang dira nga pag paurok-urok, pamati. Salamat gid na sinyo dira nga pag paurok-urok, pamati sa Action Night Patrol, no? Kag ginatamyaw taman dira sang mayo lang nga pag monitor sa kay Sir Edwin Pineda. Sa kay Sir Edwin Pineda dira gapa urok-urok man siya pamati sa Action Night Patrol program, no? Ay, salamat gid kagawad Glenn Burgos. Hindi na subong ira. Ang tawag siya na is National Tax Allotment. Nan, manang correct nga ginbulos sa Internal Revenue Allotment. Ira na sa una, subong tawag siya na NTA, National Tax Allotment. Salamat kay kagawad Glenn, ha. Alexis Story, kinatamyo lang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Halin kay Alexis Wingwing Torre sang UK. Kay Sally Auki Di Sousa dira sa Sam Village, mayong kabigid. Sa kay Michelle Sayo Gimiroy, sa kay Florencia Villacampa dira sa May Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Roda Rihida Traba, happy birthday para buwas nga daw kay Region Gaspo. Region Gaspo, happy birthday in advance. Alin na kay Inday Rona Rihida Traba. Kay Manong Mario, kay Manang Linda Birdy Frado, dira sa Florenceville, Barangay Panokoy. Kay J-Boy Tagalog. Kami lang kong pari sa Binarbagan, San Pedro. Isla, Edward Eddie Lirio. Jomar Sardon, Randy Dagul, Dulosa, Istong Lerio, kag White Banjola. Alin na kay J-Boy Tagalog, no? Sa kay Manang Bet kag kay Paridira Lito Tagalog, no? Mike Jan sa Moldi Seva, mga tao balaksyon Eric ka mga bagulgid. Ambalan ko nang mapabaksin na hindi sila kay kapoy hambal nila. Ito da may mo. Salamat kay Manong Mario kay Manang Linda Verdi Frado, no? Sige. Ari na sawa. Ang ginahulat sa tanan na unahon ta report ni Aksyon Nelson Pateño kay si Aksyon Roger Gutido hindi mayo ang kondisyon niya. Sa chimpo na Aksyon Roger. Get well so lang kay Aksyon Roger Gutibda. Nagatamyaw ito daraglay kay John Ray kag John Paul. Alin na kay Mr. Mrs. Jing Britannia and family. Nagapaurok-urok gid mamati. Salamat gid, no? Kay Grace Mortil, may disgrasya to sa Capitol Hill, so single nga motor. Way kontra. Basi hubog ang motor ni Grace Mortil. Ronnie Gordon, tamna yun ang classmate niya, si Joel Soriano sang Valladolid. Mr. Mrs. Pablito Benedicto dira sa Barangay Mina, sa Sipalay, ara sila. Kaginatamyaw taman dira mayong pagpaurok-urok ang tiyo ko na pamati kisimo kada gabi, si Wald Tuben. Wald Tuben kag si Connie Cautibar. Alin na kay Sugar Colt. Ang gabi Sugar Colt. Teacher ko sang una kon malate paskol ambulance gadulong sa iya. Driver banaya mo. Agali ka? Tod ka Sermon Lopez. Sige. Sa kay Jeffrey Arcuyo, kay Gladys Noble, tamay lang si Tabi, si Lenny, kag si Thea, pamilya Tadlan, Manyoso, kag Pilinggo. Mike Jan sa Moldi Seva, tamay lang si Father ya, si Nene,
Ayos! Sige. Ari na si aksyon. Nelson Patino sa Latipo niya siring nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Nelson Patino, line number 3. Aksyon Nelson, may gabi. Yes, good evening, actionary. Bado kondisyon ka, mo ay da chimpo, way ulan. Uway ulan, kag mayo gidang chimpo, pareho Aba. mo bla kondisyon na kondisyon kayo. Ba, dumayong imo kinang reporting to sa BBB, doon nakascore ka kina. Oo, hindi man to, natabuan lang to ah. Gani, man gani, sili ko tabuan, gini mo. Mo gani oh. Timay man kayo na timbrahan kaguro timprano pa ni Sir. Oo, hindi nagapit-apit ko to bla. Oo. Kahit amo gid man na ruta ta mo. Oo. Ang aton nga work from home diretso to ya sa police station. Tuod no, timay ka nakachamba ka. Oo, mo gani man ti. Nakakuan ka, nakascore ka kay na sa BBB. Oo, ginhulat dito namon mo. Mayo gid ah. Ito blao. Oo. Bili ba? Mayo gid nga kinahanglan gid nga mamati ko sa Action Night Patrol kay Oo. ano man may natun-an ko sa imo karon nga gabi. Nga man ano natunan mo? Oo, kanang gina ko pa ni ginpicturean ko pag idya mo sa police station. Kang hindi bala may mga ngalan ni sulay ato mga police station mo. Oo. Di ba may mga ngalan na alin sa PNP chief hasta sa police station. Okay. Dito ko na kamalay sa dugay ko nga lantaw. Ano niya meaning sa mismo man? Miss po. Dito wala. Oo, te. Slingko mispo, no? Mispo, iban, respo. Oh, Miss po, may respo na, May guro. mispo man. Oo, te ang Ano niyang iya man? ano ti mo nabasahan niya? Mispo. Oh, akay mismo ya do gamay na nga limnon mo. Mispo, slingko, hindi mo man pwede nga master sergeant. Oh, hindi mo siling, oo, te. Tapos may imo. Gani, te, ang ginimo mo. Nag-ipos na lang ko. Oo. O, nakabati ko karon sa imo sa gabi, nga executive galingin. Oo. Master execute, ano? Yan ay kato, ito ko basa ko laki na. Oo, mo gani. Amo to, Ano to bata mo? Master Executive Senior, ano? Master Executive Senior Police Officer mo na? Police Officer. Oo, damo na to na basa ko kay na. Miss po. Oo, Miss Pobla na. PMS to ya. PMS to ya. PMS. O, Police Executive Master Sergeant. Pero tiyan mo man ang sa Pero ang sa municipality mismo mo, ang mispo, Ang Miss po na daw municipal. daw taas-taas na sa nga I mean kuha na siya daw imo designation bla. Ina. O do ano na silang basi maka-text sa kun si Major Binuman bla. Oo. Ang basi siya na tong mini sa Miss po siya kay kapamangkot kay si Action Action Nelson. Oo, okay. Basta kuha na siya daw Alin sa Chief of Police, dason deputy, dason Oo, mismo or pispo or ano da? gani may ara na. Oo. Basta kuha na siya ano gani na panas na gani. Ara na may meaning na siya May lipat na meeting ko gani. galing. Hindi to ya mo ginamini ang gibasa mo. PMS to ya. PMS to Oo, ya. Police Executive Master Sergeant to ya. Ari nagliyo Municipal Executive Senior Police Officer. Lagi. Miss po, oo. Mispo, municipal con city, sispo, Oo, may harap ka na daipo mong. daipo. Oo, doon sa region na nakaling ya. Sa Oo, region daipo, na. region na yan. Region na. Amo na, Municipal Executive Senior Police Officer. To. Amo nang iya nga designation. Oo, so nang Pero ang yaranggo, PMS. PMS. Oo, Police Executive Master Sergeant Nelson Patino. Siya ang Municipal Executive Senior Police Officer. Nanda mo na bla. So meaning siya ang ikadua sa deputy. Depende sa kwan sa ano nanda, sa ilang sa chart ilang, da, PNP organization. Oo, designate, no? Kung daipo ka, Directorate for Integrated Police Operation. Daipo. Region na yan, mga mamo na. Oo. Ayaw kayo naintindihan. Takinan lang, takinan. Oo, siyempre, kiti,
Kagaling ko sa kakalipat, kaya sa kalaba, bala mo i-kwan? Amo gani gina-initial nila mo. Isa ulohon mo kalaba. Oo. Amo na Miss Po, Daipo, Oo, may Pitpo pa, may Ritpo. Oo. Bukol, ang ganyan, bukol, bukol na yan. Bukol. Why mo ko yung bukol kita sa PNP organization. O, sige na. Tingnan mo bukol ka guro mo gumulo. Amo na mispo. Amo na Municipal Executive Tapos Senior ang pagid, Police Officer. Ang bla, bago pag ko bating ang ginisla nagali ng ira. Ang amo na agis la tong ira. Oo. Sa barangay, hindi na sa una, ang tawag sila Internal Revenue Allotment. Subong yan, National Allotment. Ano ito kina? Ng National Tax. National Tax Allotment na. Allotment na. Oo. IRA sa barangay, sa una, Internal Revenue Allotment. Subong ya, NTA, National Tax Allotment. Oo. Ay, mga makabyo, no? Amo gani kiti haraman na sa haraman na sa barangay balen. Tiwa na sumang IRA, hindi na sumang nimo tawag nga IRA, muna na sumang bag-o nga ngalan. Ginisla na tong IRA, Internal Revenue Allotment. Subong tawag siya na National Tax Allotment na. Kaya mo na sa kwan, mo na sa Daipo, kag sa kwan, sa Mispo. Nan, kung ginisla. Naka learn tabla lison karong gabi blang nga dapat sa mga initial kay ti Oo di ta kabalo. Kung balak ka damo designation sa police, magluwas ang ila ranggo, bla. Amo gani Kasi wala masiling lang sa una yung PO1, tapos na mo. Tapos na PO2, PO3, Police Officer 1 mo na, tapos ito yung sa luhon niya, mga mga Police Executive Master Sergeant, may harap pa na ko isang Police Staff Sergeant, ito damo-damo, bla. May harap pa na nga Police Senior Executive Master Sergeant, sus, damo-damo. Ang ginparariyo nila sa army, abi? Gani na sa army, Kaya mo ng plariyo man sila, tawag, sige Okay, Tiluan was. na yung balita, aksyon na Eric, para sa background there sa aton sini nga mga tagpalamati natabo ni ang shooting incident sa madumduman naton sa tong Martes nga adlaw. Okay. Mga takna alas 11:10 dira sa may Vigo Stilo Public Market sa may Barangay 4 sa may syudad sang San Carlos nga kung sandiin biktima sini ang ginkilala sa kay Wilmar C. 32 anyos kag pumuloyo sang Villaranti Village sa Barangay 1 Syudad sa San Carlos kag ang suspek nga alias Tagalog karon may ngalan na siya si Charlo Takian or Sahis. Muna niya matuod-tuod nga ngalan. So siling ko isulat kay hindi ko kansindi sang imong panulti. Oo, panulti. Kay basilain, Ang hindi ko kano? Hindi ko kasabot sa iya gisulti. Oo. Hindi ka tsindi. Hindi ko insindi, siling ko isulat. Siya ginagsulat. Sige. 40 years old kag pumuloyo sa barangay Patunan. So para sa mga wala na kaibalo nga ining si Wilmar C. Ang ginsulod ini siya sa iya sini mismo nga karinderya didto sa Martes nga adlaw kag ini siya ang ginapusel. Now, ang istorya paano niya ginapusel si Wilmar ang natabo gali action Eric. Paano gintiro? Oo, gintiro. Okay. Ang natabo sini gaagi ining si Charlo adlaw-adlaw dira gakaon nagautang sa dira sang iya pagkaon sa nanay kay wala na ni pamilya mo kag tapos gabiyahin ni sa pedicab sa syudad sa San Carlos kag ini siya ang nagapauli diri sa may Barangay Patunan sakop sang Calatrava. So kung hindi siya makapauli dito ni siya gatulog sa San Carlos mismo sa ginabiyahian niya nga pedicab. So karon ang natabo may mga inadlaw nga ginhimo ni siya nga nga ginakupar bala ni Wilmar. Kay may transaksyon kuno sa sila sa may Barangay Bonifacio. So ginimo siya nga ginarkilahan sabi nga siya ay service. So dito nga panahon na tapos ang adlaw wala sa ginbayaran ni Wilmar.
Sugin sukot siya. Ang utang malang ni Wilmar actually 200 pesos mo Jesus. nga ginasukot sa iya. Mm-mm. So karon sige sukot si Wilmar hindi sa pagbayaran. Ulata lang hasta sa punto nga ginambalan sa kuno ni Wilmar Mm-mm. nga kung sige ka panukot sa ako ni pakastigo ta ka karon sa kilala kung hindi ka blataga diri. Oh. Hindi pahog-pahog ya pa. Ginpahog-pahog ya pa. So dito na orimentado si Charlo. Tumago ka init. O na na sa kainit dan. Pagkatapos sina iya naging balik-balikan ang karinderya nga kung si Wilmar gabantay da. Mm. Nga nagakuha sa chimpo nga si Wilmar siya lang isa. Mm-mm. Okay, ang nanay ni Wilmar gabantay manda mo. Okay. So atong panahon ang nanay ni Wilmar kag si Wilmar aragid. Mm. Pagwa sang nanay ni Wilmar nagbakal bugas sa sulod dito sa merkado, ginsunod pa ni siya ni Charlo para siguraduhon lang nga makapalayo na si nanay ni Wilmar. Mm. Pagpalayo niya, so ang nabilin si Wilmar na lang. Mm. Oh, didto kag iya gingkadtuan sa sulod sang karinderya kag ginpusil agin tiro, ginlutang niya. Okay. Nakatsansa gid sa dito kay dugay na niya ginabantayan mo. Pinadumtan niya nagli. Nadumtan niya na kay tungod sa mga pamahog nga ginhimo ni Charlo Takian Inang napatay na. ni Wilmar. Inang napatay na. Oo, ining napatay. Kaya kung wala ilaguro yung pahog ng isa, guro ay managuro magdumot siya. Amo magani kag ti tapos pagid mismo ang ginikanan ni Wilmar ginambalan man sang ni Charlo nga suspect nga tinay ang imo bata nga si Wilmar kung pwede palang di pagpakadtua kay kung makita ko gainit ulo ko sa iya kay ti permi ko di kakaon sa imo. Oo. Sige nambalan sa sang nanay kuno ni Wilmar nga ti Charlo alog kung ano yung problema nyo nga duwawa ko'y labot. Oh. So amo tong atsimpo nagkita ay gid sila nga doon natagaan niya gid simpo. So kaina nag-surrender siya pinagi man sa bulig sang isa kakatapo sang kapulisan diri sa may banwa sang Calatrava. Pagkatapos siya dito galihimo sang krimen dito sa San Carlos, ni siya, nagsakay pa sa Ceres, ang ruta pa Dumaguete. Pag-abot sa punto nga hindi na sa to kasulod sa Dumaguete sa boundary nanaog siya nagsakay sa habal-habal pauli naman dire sa may Calatrava nagsakay sa habal-habal karon kay mayara sang checkpoint nang laktod sila sa igad sang dagat para kalabot sila sa patunan. So kaina may mga filler nga naglusot kag ti amo to ang katapos ang kapulisan sa Banwa sang Calatrava ginkontak nila nga kung pwede maka-surrender siya diri sa may Calatrava Police Station. So sa bulig sang aton sini nga mga kapulisan na tigayon kaina nga nagingkuha sa didto sa may isa ka lugar hindi wala yaman gininganlan kundiin gikuha sa sang kapulisan kagindala diri sa may Calatrava Police Station. Pagkaabot niya diri, so amo na ang natabo nga ginsaysay niya ang matuod nga istorya kung nga agid amo gito ang kainit niya sa kaya Wilmar Singh nga iya nga ginluthang. Makugi binayaran sa utang mo boss. Mahirap mo sa akin ng 200. Yung nagsakay ka pa sa akin ng hindi ka pa wala pa siyang bayad ako sa pamiliti sir ba? Wala pa siyang bayad ako pamiliti sa pinig ka ba? Ako tingin na niya mato siya pa yung mubitaw istorya sir. Nga iya kung papadakop iya kung barbaran nga kulatan diri noon di taga diri biya taga asa mo dira. Nasibo ko sir doon ako ano puyo sa patunan sir na nasa kong iyaan. At diri ka sa taga-Calatrava ra ka? Ang patunan Calatrava. Taga diri mi nang mama sir. Taga Calatrava oh. Paano ka mo nagkita ni Di isa yung mama sir, nang anak magmagana na siyang mama niya, mangutang, butang ka na yung mama. Okay. Nya sa
sa pakitabuan na sir kana yang mama ug kana yang mangod kabalog na sila sir nga ako ma'am aw nay ayon na publika imong anak gid dagang gagalagot ay gusto ko na manabla ko gusto magbinuang ba ay ultimo ka ng motor siya kay mama sir wala girinda ko no wala gito nga kana kong anak dong wala nang bilabot na kung sa mitabo na yung anak eh buliagon ko sanan mga isulti yung mama mismo ka na po diyang isuon sir isulti na ko nga di may manglabot na kung sa mitabo na akong isuon eh bisa kami arimi kawatan mi diri niya si mama po pag dito ko naluoy siyang mama sir nga yung mama ko nang yatinon ng kutsilyo ba ako ganidong tiunan ko kutsilyo na akong anak dong anang uli batasan akong anak dong ba mo ginisulti siyang mama sir mo to ako sa ginang ng mama anay ayun na lang pabalik tayo mga anak na dagang ay galagot dinay nya mo poy mo ba gusto ya sir mati sir ba mo to ako sir ako sa wala na ko makaya sir dahil ko pidikap dito sa Pilipasyo katutoy mo unsa to yung miskarte yang gawat ko niya ngadto nya wala ko guyo niya pliti yung sige nga ako lang tingbon ason mi ikaw gabiyahe ko pidikap sir sa San Carlos sir pero gaulian ka sa patunan kung ganahan ko muli ko say arar mo kumutok sa pidikap sa San Carlos sa San Carlos dugay ko dahil pidikap sa San Carlos sir saon na pila na ka mga saon na gid katong nya ihuli sa ika po Manila sir narbaho ko sa Manila sir nya pag umansa dawat ko dirti man sa Manila yun ko trabaho na katrabaho ko sa Bacolod sir PMTC istador ko sa PMTC ako tigpostering sa mga PMTC diyon sa So mo to aksyon na Eric ang kabahin sa payag ni Charlo Takian Orsahis sa interview kay na naton diri sa may Calatrava Police Station. Para sa duga nga impormasyon aksyon na Eric actually ini si si Charlo natukhang na ni 2015. Natukhang ni siya tungod sa sa drugs bla. So napriso ni siya sang 2015 natukhang ni siya. Tapos kay na ning gwa ang iya sining arrest warrant may warrant pagigali siya. Ay gali. Dito sa may siyudad sang Cebu. Kaga ang kaso ya dito attempted homicide. Sus. Kaga may bill recommended nga 36,000 gimpirmahan ni Judge Pamila Monica Navarrete sang Cebu City Municipal Trial Court and Cities. So amo ni karon ang ara siya sa katapo sang San Carlos PNP pagkadakop kay na sa iya gindala sa didto gitransfer siya sa San Carlos PNP tungod ang pagluntad sang pagpusil ang natabo man sa may siyudad sang San Carlos Action Eric. So mo ning pila ka mga impormasyon nga madulong naton karon nga gabi. Congratulations. Congratulations. Oo, graduate nako. Oo, gani man. May ara pa gito. Oo. May ara to pero mas dako guro ni. Ate sige, basi Kaya buwas. daw tatlo to kuno kabilo ginaulat na lang ang chimpo. Ate buwas guro basi madakop kag ara ka naman liwat Di po lain to kay dapat to kuno may benepisyo anay nga makita kuno. Oo. Sige. Monitoran lang basi masikop. Amo ka. Oo. Tatlo to kabilog. Yan. Ulat to tanang kay siling sa amigo tanga police sir may ara pa gito pero lain naman na yang lain naman na yang mga kaso daw dako. Sige si kupon tala na ako masikop tay. Gani. Kaya hindi man na kagwang balita sa atong kiti kunding ka sa Pinas arang action radio mo. Na iya tirada. Muna yung tirada. Muna yung tirada dayo. Oo. Muna yung tirada. So gikan di reaksyon na Eric sa aton sining naamtangan aksyon Nelson Pateño nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kita Aksyon Resort Pateño there you have it live report gikan sa 1st District sa Banwa sang Calatrava
Alis sa ka first district, sa Ilohanta ang third district. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Night Patrol Field Reports. Yari si Action Arlo Ticar, line number 3 sa report. Action Arlo, maayong gabi, please come in. Action Eric, si Police Lieutenant Colonel Jose Pajardo, ang officer in charge sa Victoria City Police Station, ang nagpahanomdom ini sa iyatanan nga mga PNP personnel may angot sa guidelines ng PNP chief nga ginpapanaog nga dapat ang mga kapulisan may ara ginatawag na internal discipline kag ang pagpatuman sa ang ginatawag nga PNP one strike policy. Si Police Lieutenant Colonel Jose Pajardo ang nagdugang pa sa pagpahayag nga iya ginahangkat ang mga nakasala nga mga pulis nga mag-resign sang mas temprano o mag-resign sa galayon kung ini sila ang manahimo nga sa bangod ini siya ang hindi magduha-duha sa pagdakop sa ila kag pagpasaka sa ila sing kaso sa korte nga magaresulta sang ila pagkabilanggo kag pagka-dismiss sa serbisyo. Ginpahanumduman ni Police Lieutenant Colonel Pajardo ang tanan nga mga katapo sa Victoria City Police Station nga dapat ini sila ang magsuksok sa ginatawag nga field service uniform, magsuksok sa insakto nga bayo kag magpatuman sang ginatawag nga pagrecomponer sang squad weekly interactive meeting o conswim din initanan Action Eric ang iya ginpahibalo sa tanan nga mga katapo sang kapulisan sang Victoria's PNP sa isa ka formative o police formation kaina sang aga sa compound sang Victoria City Police Station. Para sa Action Night Patrol Program Report from Victoria City PNP, this is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Salamat kid Action Arlo Ticar sa imo sa mga report. Dugangan ta ang aton sinimaksyon balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik din sa Balagan this time, mabalikan sa action dyan diya sa final report sa ato sa Patrol 2. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action John Diaz, sa balik ka report, Action John, please come back. Action na riktas do tanang mga salakyanan nagbungguanay sa area sang corner na is Lacson Street, Barangay 33, Sierra sa Bacolod. Sinigid ang mga hapon na bungguan sa isang ambulance ang Bacolod City Disaster Restoration Management Office nga ginamaneho ni Johnson Salon, bigalang edad, kag residente man diri sa sulod sa Bacolod, ining isa ka van Action Eric nga ginamaneho naman ni John Brian Filipo Toliba, ligalang edad kag residente sa Barangay San Pedro sa Banwasang Binalbagana. Nagtabog ining van kag nag-igo sa isa ka dipasay nga jeepney nga ginamaneho naman ni Jose Navarro Jr., residente sa Barangay Tacoling, diri man sa sulod sa Bacolod. Sa mga insidente, isa diri ang pinasya naman ng babae nga sakay sang van Action Erector, minor injury gid lamang. So diri sa kay Police Chief Master Sergeant Inocencio Batislaong, buwas nga adlaw na tanala sila Action Erect kay magpatigayon sining pag-aregluhan ay mag-atubahin tatlo ka mga involvado sa aksidente kung mabiluhan kanila diri sa session Action Erect, pero most likely gintay diri ni Police Chief Master Sergeant Batislaong nga nakoposibilidad nga may aragid sa pag-aregluhan ay sa magtimbang nga bahin. Ining van nga ginamaneho ni Toliba, iya personal na dagang ginbilin sa may police station number 6, ilabida nga medyo metrovol giman ang salakyan, may mga damages ini kag hindi gid man siguro makabiyay bala sa layo nga mga destinasyon. Kalakip na actually yung sitwasyon nga daan kita nakarabuka mga bintana sa palibot ng van. Ang mga iyaya gin desisyonan nga ibilin dira sa Guasa Custodial Facility o sa facility mismo nga sakop sa station number 6. Report gikan sa patrol ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz nagasaling sa totalan nga maka-aksyon sa mga bahin sa Pinasabutan ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kay Patrol 2. There yabay kabusa ka pagpalagan sa Action Patrol program sa web-based edition balik ini buwas Biyernes. Ato sini nga mapatrol la unit reporter sa action nga napalagan ko gabay sa kay Action John Diaz. Ato nga pinuto back to back kay Action Ninyo Bugina sa Patrol 2, Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño. News Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasor, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Saka sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Camtong, ang inyong lakat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsilingan Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw may kalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang binukakwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa ating mga bahay sa Pinas, laboton ka sa aming balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!